Sa number 5, tatlo tanan ka mga persona ang pilason sa natabo nga pagbunggo. Isa diri nakuhaan pa sang video. Isa ka pedestrian ang nabungguan samtang nagatabok sa Rizal Lacson Street sa Bacolod, Lunes ang kaagahon. Ang salakyan nga nakabunggo ang wala nagpondo kaag nagpalagyo. Sunod sa mga saksi, sa kaputi nga Suzuki Carry ang nakabunggo kag naguyod sa 32 anyos nga lalaki nga taga Barangay Estefania sa Bacolod City. Base sa reports ng Traffic Enforcement Unit, yara sa malubha nga kahimtangan ang lalaki matapos makaangkon sang madamo nga pilas sa nagkalalain nga bangin sang iyang alawas. Samtang, nakuhaan naman sang CCTV video ang pagbunggo sang tricycle sa natuo nga bangin sang SUV sa may Purok Santol sa exit kag Buli Road sa Barangay Mandalagan, Bacolod mga alas 9 Domingo sang aga. Nagwa sa investigasyon sa PNP nga bangod sang impact na pilasan ng 52 anyos nga driver nga taga Barangay Mandalagan kag ang 63 anyos niya nga pasahero. Makit-an man sa video ang pagtabog kag pagsala-sala sang ido kaupod man sakay sa amo nga tricycle.